serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time en punto las 5. This Afternoon edition. Action reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga dagang panguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action reports. Afternoon edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, isa ka minuto ang nakaligis sa tak na alas 5. Salawat mayong hapon na naman. Mayad nga kahaponanon sa inyo taran. Action Reports After Edition Martes. Nga papangalagad na ito ikaduwa nga Martes sa bulan sang Agosto. Tuwig 2021. Inasiling ining bulan sang kapigaduhon ang tigkiriwi o kon tiyempo muwarto. Pero sa mga tuwig 2021, bagod man sang pandemya dala sang COVID-19, nawala na batsagan sang tao ang ining tigkiriwi kon tiyempo muwarto. Langod sa dupa, bisan hindi pa bulan sa Agosto, daw sobra pa sa tigkiriwi ang nabatsagan sang kalabanan. Hindi lang kiwi kundi nagatiririko pa. Ang lawas kagapinsar sang hala kapalitik kung paano makabangon sining tuman ka abnormal nga sitwasyon. Aksyon Radio. Pero ang siling sang kalabanan, bato lang kita. Hindi kita mag-atras, dapat abanti lang, hindi mag-isol sa subong nga kapigadohon. Ang importante, way lang sang masakit, way lang sa ginabat sa gabalatian. Kag mayara sang kalanon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Aman ang pinaka-importante sa tanan. Kay man mabudlay nga magot man. Basi kon pila ka adlaw, ara ka na makitaan nga nagasipa-sipa sang lata sa dalan. Alas 5:03, Action Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirvaya, dari kita sa mga Pangulong dinalan una sa balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Ang nabakulod kag Negros Occidental nakaambit na sang bag-o nga sahi sang bakuna kontra sa COVID-19. Ang ngalan Moderna. Halin sa USA. Sa Agosto 3, nagabot iri sa pungsod sang Pilipinas. Masobra 3 milyones ka doses. Ginulo atado ini para mabahin-bahin padala sa mga probinsya kag syudad. Yang bakulod kag Negros Occidental, way man gin kalimtan. Bangod bayaraman na ka-aksyon sang ginpadalang ato sa nga gobyerno nasyonal. Sa mga adlaw ti may nagabot ho. 21,400 ka doses sang Moderna kag 20,000 ka doses sang Sinovac. Gintunga-tunga ni sang pareho nga kadamoon. Para wala sang reklamo insaktong eksakto kag 10,700 ka doses sang Moderna kag tag 10,000 ka doses man sang Sinovac. Para sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang Moderna, ti sa ngalan pa lang nakaaksyon,
Medyo manami na pamatian. Moderna. Kung sa aton diti, moderno. Hindi yan. Moderna ya ngalan lang na sa nga bakuna. Ang moderno, ginasiling tayong modern. Modern nga gawi sa mga tao. Modern nga sahi sa musika. Niya ngalan niya sa bakuna, Moderna. Karong balantayan tadi mga ka-aksyon, kung ano balang epekto sri sa lawas ang nabakunahan o kung naturukan. Why ta pa may balawan ang epekto sa mga ka-aksyon puriti damo sa nagkasiling na basta gani halin sa USA. Manamit-namit, you know? Ang Moderna mga ka-aksyon, pareho manis ang Pfizer, pareho ginalinan nga lugar. Ang Pfizer ka ang Johnson & Johnson, naghalalin ini mga ka-aksyon sa Estados Unidos. Ang pinasahi na yan, ang Johnson & Johnson. Kapati single shot lang, single dose lang. Isa lang katurok mga ka-aksyon, palipason mong pinakaadlaw, fully vaccinated ka na sigida. Gaan ka na sa giliyon sang vaccination card kon J&J. Ang iban nga mabakuna, tiya mahulat ka pa, duwagit ka turok, duwa ka dose mga ka-aksyon. Pero ang ato sa gobyerno na kasaling, ang taran nga sahi sang bakuna nga nagainabot diri sa pungsod sang Pilipinas, amo nang pinakamaayo, mo silingon taran nga sahi sa bakuna nga nagabot sa Pilipinas, maayo sa aton. Dali panawagan gihapon sa gobyerno, dapat magpabakuna na. Hindi na paghulata kung hambal sa gobyerno nga ang bakuna sa ulihi base kung hindi na mangin libre, kaga base kung may presyo na. Isiling sang pila ka mga araman sa gobyerno, ang isa ka vaccine mga ka-action against COVID-19 nagabilis ang 3,000, 3,500, 4,000. Yari nga libre na niho. Ginatanyag sa gobyerno. Kaya mo manigurong iban nga mga lugar. Kung nga ang kadamo sa mga lugar, ang natalopangdan, natukiban, may mga videos, mga ka-action mo, nga nagalinapta sa social media, kag mga laragway, na mga tao ya daw ano-ano balang alas, tampid man. Kaya dinagsa sila para sa tuyo, nga makapabakuna. Kaya resulta na ina mga ka-aksyon sang panawagan sa ato sa gobyerno. O galing kay kung magpanawagan ko tayo ato sa gobyerno, dapat ipanawagan nila sa inang isa ka lugar na wala bastante ba na makuna. Kaya kung kulangon ang makuna, amo na resulta nga nagatinumpok ang linyada. Kaya mo nang panawagan sa gobyerno, pabakunan natin prado pa para nga hindi magsala-sala pangita. Kapag base sa uluhi, ang kada tao obligahon na, nangin mandatory na, no? Alam mo ng laban-laban niya ginapatihan sa kalabanan, nangin mandatory na, pero sumong niya, why pa na ginaobligar, why pa sang basihan, wala sang kasuguan, why sa layi, napiliton ginang tao nga magpabakuna kontra COVID-19. Pero damo baya sa nagsiling, may opisyal na ganyan nagsiling nga mayara sang ginaduso nga hagna, may bill nga ginaduso, sa bahin sang lower house, sa bahin sang kamara, ang himuon nga mandatory sa ulihi ang vaccination sa kada tawo nga diri sa pungsod sang Pilipinas. Kambal sa gobyerno, temprado pa, malista na, maglinya na, para maturukan ang abaga. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pagkidibas sa ring balita sa bahin sang lokal? Ang pagbisita sa pinakamataas nga opisyal sa Philippine National Police sa Bacolod kag Negros Occidental. Hintala na ang petsa. Managligad to, may schedule na kuntani ni. Ang bagong PNP chief nga si Guillermo Eliazar mabisita dari sa Negros Occidental, Bacolod. O galing ba ito ba yun na postpone ato mga ka-aksyon? Pero tiya mayara sang petsa liwat gin palayag. Posible amaning pagbisita niya, amaning petsa 22.
Matupa sa Domingo ba? Petsa 22 sa Agosto, Domingo nga adlaw. Pero ginasiling mga kaaksyon nga tentative pa ina. Bot sa ringon, pwede nga ba na yun? Pwede man nga hindi. Pwede nga ang petsa 22 mas basi kung magtulo temprano. Kag basi kung pwede man nga ipaiso lang petsa. Basi kung pwede nga ara pagid ang petsa sa ulunhan sa 22. Basi mga 23, 24 basaka. Amo na nga tentative ba? Way papiho nga magiging petsa na pagbisita ni Eliazar diri sa probinsya kag syudad. Yang pagbisita ni PNP Chief Guillermo Eliazar sa estasyon sang pulis. Permi iniya ginahambalan. Bangod sang pinasahi nga pamaagi nga pagbisita ni Eliazar mga kaaksyon. Dito sang hepe pa siya sang National Capital Region, sang NCR, mga kaaksyon, di ba? Kita nyo ba ito? Gabisita siya sa police station, tag alas 3 ang kaagahon mo, tag alas 2 ang kaagahon. Kinakita agad sang duwa niya kakalimutaw, ang pulis nga nagatululo ang laway sang katulugon, kag nagangangapang baba, gahuragok pa mo. Ginpukaw ni Eliazar. Magpukaw ya na murag-muragan. Hindi mamamukis ang tao mabasol kung mamurag-muragan mo. Makibot bla. Galing kay basta pulis, kadelikado blaya kung mamurag-muragan. Labi ni Gid ko nagasokbit sa isa nga pusil bla. Mayara ya mamurag-muragan nga base ko nagadanggo sa bla. Nga aras sa gira. Pukawon mo siya, murag-muragan siya. Matiruhan ka daw. Kadamgo siya aras gira mo. Ibase kung kadamgo siya nga gabayluhanay sa pusil, gabayluhanay sa lutang. Kagapukawon mo sa murag-muragan siya. Pagbugtaw ya, pag murarat sang kalimutaw ya. Magabot na sa sang pusil, kabase kung ikaw matiruhan. Amaning may pinasahi mga pagbisita ni Eliazar Magkaaksyon. Pinasahi ini nga pamaagi. Ay kung kaisa, sorpresa kag sa masabi Magkaaksyon, way nag-aagi si Eliazar sa entrance sa police station. Kung nag-aagi na siya sa likod o kung sa hilit-hilit Magkaaksyon sa police station. Kung diin tong dabong-dabong galagyan dito sa gaagi mo para sorpresahon ang ara sa police station. Diri sa Bacolod, damo sa nakabuno nga ang police station gulpi lang nagtahom, libutan nyo bala? Mga back-up police precincts naton dis Bacolod. Gulpi lang nagtahom, bagong pinta, nami sa mga tanom ginpalibot mga kaaksyon, gulpi lang nagtinlo. Siyempre ko sa mga istorya pa sa gadi-gadi, nagkasiling mga kaaksyon na sila nga hunaton mo pa, nga mabdan ang hindi maayo nga sitwasyon. Kundi mas temprano nga daan, tinloan na, limpyohan na, ang mga upos dira sang sigarilyo, pangkwaon na, ang mga basura na tipuno na kagtutdan, labi ng CR, comfort room. Dapat tinlo kang hindi mapangsut. Kung maabtan gani ni Eliazar Magkaaksyon, kung nga nag-aalis nga o ng baho, mapagkit gid ang police station headline daw. Mapagkit gid sa balita. Pantayan tadi kung malaman na yun. Ining pagbisita ni Eliazar diri sa probinsya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pagkiniba sa ring balita sa bahin sang lokal, mga kawatan, hala, tangawat pamor. Hala, tirada. Ay kung kabong di balason, 6 feet below the ground gid ang inyo sa ring atupan. Ang istorya subong sa kalabanan ng mga lugar nga mas ginatipunan sa mga tao muniho. Diri sa Bacolod, amo ang natabo nga krimen sa sulod sang isak kabalay sa barangay Filamonte, Bacolod. Kagahon sang surad ho, ang mga manok nga sulog nagasugod palang panok turaok.
Maminson ni kuya sang manok nga sulog. Kay kon manok man lang, amo nga katok taraok, kaduay man, di ba? Sulog gani basta manok taraok, manok. Kaya nagasugod pa lang kainas ang kaagahon, nga nagapanok taraok ang manok. Pero mayara sa isa kalalaki mga kaaksyon, nga isogya, nga nagsulod mga kaaksyon sa isa kabalay. Di magsulod ka ang tuyo mo, ano haw? Lang-alang o magpungkuon ka doon ka maghalak pa ng grilyo. Mga awat gigay. Ang purpose siya mga awat las 4:30 sang kaagahon. Masulod kayo muna sa balay. Gindi malas ini mga aksyon na bugtawan sa tagiya. Mo gini daw. Pagbugtaw sang tagiya, linampusan sa tubo. Isog man klase ko wata ni nagbato ni sa mga aksyon. Nagbato ni sa tiban nga miyabor sa pamilya. Nakabugtaw ni pinulihan. Ang ganing kawatan ni. Tubtob nga na di malasan gini. Tagiya sa balay ito may samurai gli. Na poslan ganang samurai no. Kayo lang kay waya masugata ang ikog pagi. Masakit pag ikog pagi daw. Salang kanot sang ikog pagi sa lawas ang tao, katintin na mo. Katintin na daw. Sakit ni ikog pagi ya. Samurai gitong naka tapos siya mag-aksyon. Kaya manang halambalanon sang kalabanan kung mga kategulangan nagasiling. Basta ganit malain ang ginahimo mo siya isang pareho mo. Manokot ginang impyerno daw. Kaya ginahimo nga malain mabalik gina sa lawas daw. Amo nang dadangatan sa isa ka kawatan niyo. Naabdan gid sang iya siringa kadi malason. Basta kawatan gari ang kalabanan may dala ginang panaming sila siringa lawas. Panaming, hindi ka panaming anting-anting. Mayara maguro ibanyay. Ganda na tuon sa anting-anting parang hindi ko na makabugtaw ang mga taos dalan, ang mga taos balay. May ara mga nakawatan na nga ginatuob nila ko, no? Pang tuob na sila. Pabot lang kung gapati man na si Axel Oliver sang ginatawag na tuway-tuway. Ni man ginatuob ko, no? Ang ido ko ng Oliver ni nakabugtaw mo, no? Basta makahaklo sang tuway-tuway aso. Sugilanon mala na, pero tiyamot lang kung nagkatabo na mga kakson. Pero hindi mayara kaya ido yung kung abuto ng ido nga kahamuok tulugon. Hinano ka karas-karas, hindi siya tanay bugtaw ya. Kung gambal palang ngurong ido, nami tulog ko akong diya bala ka na. Pero makabulig ang ido mga kakson. Amot lang kung nakabugtaw man ang ido niya sa barangay Villamonte ni ho. Ang maayo dere ka banti nabugtawan sang tagiya kag way to madayon ang pagpangawat sang kawatan mga kaaksyon. Basta gani kawatan butang tara Spencer ta kita nga mga tagiya sa malay. May dara nga panaming sila sa lawas sa resilin tara hindi kay anting-anting no kundi panaming nga armas man nga kung mabutang sila sa lang alang amo na mabato sila makaaksyon. Galing kabatiin ng kawatan sa Villamonte, nabutang gid sa kadimalasan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa balita naman nasyonal, ang gobyerno subong nagaplano ang pasugtan ining pagbakuna man sa mga kabataan, no, mga minor de edad. Siyempre, pilion tari ang sahi sa bakuna. Ang bakuna nga ila sa rin natunan nga gamiton tari makakaso sa pagturok. Pag bakuna sa mga kabataan, amo ning Pfizer. No, ang Pfizer. Yang humble ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Ang pabakuna sa mga kabataan, posibilidad na umpisahan sa sunod nga bulan. Bulan sang Setyembre. Kung hindi sa Setyembre, sa Oktubre.
Depende mga kaakson sa supply sa bakuna nga nagabot diri sa aton sa nga pungsod. Isubong ho, ginakulang ang supply sa bakuna nga abot sa aton di. Kay diri sa Negros Occidental mga kaakson, kung why di man mag-abot subong ang Sinovac kag Moderna ni, manog ubos na ang bakuna naton diri sa Negros Occidental. Ang bilin nga Sinovac 1,000 doses na lang. Ang Johnson & Johnson 50 ka doses na lang. Ang AstraZeneca itong nag-abot na rin nga ginbakal sa provincial government atong 2,900 doses, manog ubos naman. Timing gino nga nag-abot sa mga aga ang additional supply naton para nga magsige-sige ang vaccination. Sige-sige man mga kaakson ang pag-deliver sa nga bakuna sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad. Una sa balita, una sa aksyon. Kabay pa nga mampisahan ta man ni bakuna kabataan. Kamanti pariho man naton sila nga tawo na. Waya man ya gasiling nga ang COVID-19 nga virus ni ginapili ya lang ang may mga legal age. Waya man kay bayara gani na igo nga tag 2 lang ya ka bulan ng edad. Igo sang COVID-19 vaccine. So mana may ara gid sang rason nga dapat ang kabataan bakunahan man kontra sa COVID-19. Labi na nga managbukas ang klase kung madayon ang face-to-face nga klase makakso sa bulan sa Setyembre. Dapat may pantapat din nga ito sa mga kabataan nga maniplastada. Sa balita nasyonal, atensyon! Duga nga balita nasyonal ha. Atensyon sa mga tanod sa ang barangay. Ang tawag sini sa ila mga kaaksyon ti barangay pulis. Liwat na naman nga nabutang sa balita ang ila siningalan ho. Matapos nga dito sa Tondo, Manila, maisa to ka tanod sang barangay, kitang-kita, klarong-klaro gid sa CCTV footage. Na may dala siya nga pusil mo, may bit-bit siya nga pusil, tanod sa barangay. Kag may natiruhan siya, patay gid. Galing kay ang natiruhan niya, liho-liho nga tao nga may diferensya balas pinsar. Kita CCTV ho. Kiniro yaya, ano man, may kainit sa liho-liho. Si PNP Chief General Eliazar nagmando na sila nga dapat imbestigahan na kung paano natabong krimen na kag-imbestigahan kung paano naka-poses sang pusil inang barangay tanod na tinaga-roving tuman gid man sa obligasyon ining tanod kaga-roving sa curfew hours maka-aksyon dito sa Tondo, Manila. 55 anyos ang barangay tanod, imbis siyang mang-arestar, siya ang gindakop, siya ang inarestar maka-aksyon. Tinapatay ning liho na tiruhan niya si Eduardo Hinyoga, mentally ill scavenger. Tanda man ang tanod, digo sa dughan ba? Kaling ka man may CCTV, walang kawala. Why isang serial number ang pusel sa tanod, ilaban-laban. Why lisensya Ara subong siya sa kustodiya ho, sang Manila Police District. Ang kapitan ni mag-aksyon, mayari isang salabton di. Ngaway sakbalo ni nga may armas gali ang tanod ya, may puselin tanod ya. May mga barangay gid mag-aksyon diri sa Pilipinas. May mga barangay nga gintugutan gid man niya nga magdala sang pusil ang ila sa nga barangay tanod. Pero may pahanugot niya mag-aksyon sa opisyal nila mismo, may ara ba sang order gid may kasulatan kay may ara sang nagakaigo nga rason nga pabitbiton sang pusil ang ila sa tanod sa barangay. Kay basi palang yakon inang lugar nila damo-damo permi iya sang kriminal, damo-damo iya sang mga salawayon. Di karon kun batuta lang imo sa nga armas to. Ang imo sa ginasaway na may armalite, manaw ka, masulong ako matuta. Siyempre matras kay. Kung galing kay dapat ang pabitbiton sa pusil, dapat tadlong manutok. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi korto utok kay kun kisa
dapat magbitbit ka na sa pusil. Gina-psycho, di ba? No, gina-check ba lang imo sa ring gawi, imo sa ring pensar. Kasi kung trigger, happy kay mo, ya. Alas 5:25. Walang duda, todo bigay kang magmahal. Ang iningabahin dala sa ato sa kaluan sang di Una sa aksyon. observation report sa patrol. Kamusta honta ang pila ka mga lugar dre sa Bacolod sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, yung hapon please kamin. Action Mar ang patrol, ari kami karon nga hapon, diri mismo sa may CL Montelibero Avenue. Di ba panusot sa may homesite, no? Perting na ba sa Tila, subongo? Diri labot sa may total Montelibano area, perting na ba Tila, diri. Ang iba na yung salakyan, agad nga malikawal ang trapiko dito sa area sa Burgos Circumferential Road. Diri sila mga Action Mar nagapamulya, diri sila nag-divert sa nga ruta sa area sa CL Montelibero Avenue. Actually, good naman isa, good choice. Dahil kasi kung matsimpuhan mo ba ka 40 gramo sa salakyan, ang volume sa salakyan 40 gramo. Dahil nga reaction mga mabubugat ganyan trapiko ang masugata sa naton nga mga ka-action. No? Inabi na ang naganabay, dahil mismo sa area sa dalan CL Montelibero. Kapag ang patol, dito kami sa may barangay Bata. Una po, purtigin magaling traffic dira sa may merkado sa barangay Bata. Gagin naman ko mo, laksan mga salakyan, siguro at dira, mabutang guro traffic enforcer, no? Basta nga monitor si Police Major Walclanag sa Bitaw. Kaya isa nga po, paglabay natin, doon traffic enforcer, dito ano to, ginamun ko mo, mga salakyan, wag ito sa ang traffic ko, ang gatulok to, skilipandalan, mga driver sa nga, tricycle to, na may nota man driver sa tricycle, unless otherwise, isa sa ila, magpatunga, kagamuna magdo sa traffic ko, kumbaga magano ala traffic enforcer sa inako na pisaran pa kaya hindi sa kagwanta sa traffic na nangyayari kita, no? Pero sa nga po paglabay sa patrol adra nga area perting traffic sa area sa barangay Bata mga kaksyon. Kung kapaubos ka naman pakato ka diri sa may circumferential road alin ka barangay Bata ati ara mga panel van, delivery van, lagko ka salakyan dahil sila nag-park sa may barangay Bata hindi pwede ka sulod basta truck ba na gani, bawal gina. Kung magpilit, gid sila magsulod, natsimpuan, di nga may nagabantay nga traffic enforcer, o kung sila gina natsimpuan man, parahan gina sila. Pagpara sa ila, titikitan. Kung natikitan ka, multa no? Dako, multa man mo, hindi mo na basta, nagabibiyahe ka, mo na ang kita, gadaga ng 300, o kung minimum wage nga multahan mo 500, kasi katol sa ulo, dapat hindi ka na magpasaway pa. Hindi mo pagpiliton kung wala pa kayo natapos ang trackman, hulat ka lang dra. Ganun kasi mga isyo gina, kay ang iban, nagahulat ya sa area, may mga bike lanes, damo bikers, may barangay Bata, subungo, di ba kayo na ito tulok masakit sa mga truck lagko, kaya ang ilang alagyan, ginpunsukan sa mga lagko, mga salakyan, Action Marlon, no? Ari na kami dali nakalapos sa kami sa Minara Avenue
ito mga ka-action sa Nara Avenue. Nara Avenue, bala sa likod sa Robinson Triangle, na Nara Avenue, di skill drive. Sini nga po, one lane na nga na, kung sa tutag 2 lane kada linya, o kung kada ruta, di mga ka-action 2 lanes, subong 1 lane lang, kay wala pa natapos. Sini ang ginagayo nila na dalan, tamo wala ang gina-construct nila na dalan sa palibot ng sunad, dito sa Libertad, gano'n, may gimpang naman to sila. Nagsugod naman sila to. Bakit ba ang Libertad? North area, nagsugod na to sila mga ka-action sa pagbungkal sang tuta. No? O kung sang dalalon dira. Kayo ho nila gura. Siguro makitaan sila guba. Tapos na puso na nila. Dili ka sa Nara, kung ako si mo temporarily, kung kita mo lang man nga ligwa, pwede nga ikalusot. Kung kutok, kag imo direksyon pa north, which one na lang ng Silmon Tulibano Avenue. Then lapos ka makakso likod sang Lasal. Muna ito din na Lasal Avenue. Then Bangka Rizal kang area, lapos ka naman sa may area sa Dalan Lopezal kung di sa Kino Drive. O, di ba? Kung di diretso yung mga biyahe sa hapon mga kaksyon. Pero labi sa tanan, are, update, ga pangalo tang ulo sa may mga sanakyan eh. Kaya bisa nag-rollback do, hindi masagan. Kung mo ang presyo do, puro pareho gyapon. Di kita presyo sa gatong sa pinakamang gasolinahan sa sunod sang Bacolod. Mga kaksyon, ang pinakabarato, nag-amboy 43 pesos and 25 centavos sa crudo. 43 pesos and 25 centavos. No? Samtang, ang pinakamahal naman, nag-amboy sa 44 pesos and 94 centavos. 44 pesos and 94 centimos sa presyo na sang crudo o kung diesel. Bili kita, gasolina, preparar. Presos ng gasolina nagadlagan 55 pesos and 62 centavos. Pinakamarato na 55 pesos and 60 centavos. Pinakamahal nag-amboy sa 58 pesos and 84 centavos. 58 pesos kag 84 centimos. So pamakakson naman ang presyo sa gatong sitwasyon sa palibot ng syudad. Magumguo mga atong nga panahon, mabulubuglaw ang panyempo. Di pa ang namin isang panahon na ang dapya sa hangin, batsagan mo gito panet, pero mailang sa Mikiti, wala sang pagulan, subong nga hapon mga kakson. So para muna, ang pinakaling nga sitwasyon sa palibot ng sulad sa Bacolod, subong nga hapon mga kakson. Pero sa totalan nga mga kakson, basta mo sa ring panyempo, namigit man higop sa taglibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz, una sa betal sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Oil Life Extension Vitamin D3. Mga nagamonitor da, hindi ka mapaghalin. Standby ka ba dugay? Mga tagtag solo ver dugay ha, sang 500 pesos naman ba? Sige, Action Reports. Afternoon edition, mabalik matapos rin. Okay, sa live stream, Alexa Fuentes listening, watching. Manso Bierni, humayong hapon sa Marlon, Alex Montesa, Arana, Isabelita, Dunguines, Nieves, Panerio. Sa Marlon, please greet Vanessa M. Mayo, Doc Matt Mayo,
Rochester, Minnesota, Ma'am Chinky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Upod sa puwar sa sang ARB Community Barabag sa Salamat Best wishes happy 52nd anniversary. Ray Baryoga, mayong hapon ang sumarlon, pangapita kag tinanok nga saging samtang gabanitor kami di sa Barangay Pandaron, GSB, Kanami Torn, tinanok kag pangape. Okay, Ana Sidoro, mayong hapon, thank you. Mary Joy Camero, mayong hapon watching from Singapore, live. Maria Teresa Hofilina, mayong hapon. Si Di Anton Diaz, good PM Max Sumarlon, Tony Diaz sa Patria Village. Listening sa FB, God bless. Araman si Jerel Gadudu, good afternoon. Cole B. David, Barangay Lagasan, Bago City. Maria Teresa Hofilinia, approve. Si Toto Balolot Araman. Noel Amar, Mr. Milal Oligo, Ma'am Jen S. Officer, kaga Ma'am Christine Menyes, Villalobos, halin kay Alex. Okay. Happy 52nd anniversary from Ana Sinoro. Erwin Dicatoria Gonzalez, good afternoon. Yodit Horta K. De La Peña. Evan Boyser, good afternoon. Dan sharing and like, thank you. Mercy M. Flores. Ayong nga pa sa Marlon, stay safe, healthy, God bless us all. Okay. Good afternoon, Father Amber sa Talisay, Concepcion, Halinkay, Ana Sinuro. Ambal ni Judith Horta, mayang hapon sa Marlon, monitor na kami ni Lola Turing. Salamat. Jerry Pelione, good PM, watching from Barangay Baga, Sinigaran. Okay. Si Homa Lobina, Hill Javier, mayang hapon sa Marlon, monitor kami dari sa Quiapo, Manila. Thank you. Randy Artiaga Santisas, good PM, sa Marlon, always listening. Happy birthday, Matmat sa Balewagan, San Enrique. Apo ni Mari Tuti Garcia, halin kay Ana Senoro. Thank you. Pilton Lipura, good afternoon. Pasay City, monitor. Noel Omania, monitor lang kami ni Omania Family. Alin Lowe Himutia, monitor kami dari sa Linawon, Kawayan. Tamyo ko lang. Sa Bacolod, Pamilya Gidlayan, na always monitor sa inyo program. Stay safe and God bless. Christine Menyes, Villalobos, mayang hapon ng sumar. Tamyaw lang paliog, Rodima, Amit and Family Alit Torbela, Dahay Madabog sa labat. Jonel Labrador, tamyaw lang namon nanay, gamanitor sa Alangilan, kag Family Labrador. Moises Mar, Saligan, Dumipig, Jan Paul Teya, Assalamualaikum. Sa mga hambal ni Moises, okay, thank you. Ligay Villaris at Sivar. Good PM, Gabanitor Gid Ramon Anlo si Achivar. Family from Talok Bago City. Si Tiri Simpron yung may hapon. Evelyn Ipomoseno. At Marlon sa taran-taran nga nag-monitor. Keep safe, God bless us all. Okay. May baylus, bisan diin nga banwa konsulad kalabanan nga tanod. May aragid armas kay bisan diri gani sa amon lugar. May araman bisan pa ordinaryo nga tao, may ginabit-bit gid oras sang kagabihon. Pwede kung wa lisensya na illegal, no? Minda namin Minda, good afternoon sa Marlon, greet ko gali, happy birthday sa brother ko Jobert Ihos, kaga friend ko nga si Peter Arceo, sang ila pag sa ulog, subong adlaw, keep safe always, okay? Merle Gonzaga, mayong hapon, Melail Oligo, kamonitor, Ima Alcuala Kelstrom, watching live from Sweden. Cecilia Sadaya, good PM, happy 52nd anniversary ARB. Parayon sa gapon ang serbisyo. Ambal ni Milail Oligo, live na live stangob, Milail Oligo. Si Cone Dormitorio, ang samalon, stay safe, God bless, more power ARB. Ambal ni Cone Dormitorio, happy 52nd anniversary ARB. Ambal ni Cecilia Sadaya, great ko lang family to how kag sadya sang Purok Santol, Mandalagan. Especially kay Sylvia, gamonitor man siya subong. Thanks good Aksumar. Thank you. Ay iba na balikan taran, dugay-dugay.
day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw luto, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako ganun siya. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Salmuto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Payhupoy. Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Salmuto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Payhupoy. Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran.
Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa anniversary sa ARB, magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Oy, yari na, may nagabutan kita isa naman ka taga-daog, makabato nun yung maka-aksyon sang tumataginting 500 pesos halindri sa Aksyon Radio Bacolod. Simpleng-simple lang gid. Ang ino sa ding himuon maka-aksyon, monitor lang per me sa tarantaran nga mga programa, drama sang Aksyon Radio Bacolod. May ara kita na tawagan ta isa ka tagdaog nato na naka-aksyon. Okay. Hello, mayong hapon. Nautod siya. Sige, dial telewat aksyon ulibar kay basi kon sa lugar yabla. May ara ka time ko guys ang pag sabat mo sa communication mo gulpe dula siya pagod sang may mga ginatawag nga dead spot bla, no? Lugar nga pigaw-pigaw ang signal. Aber tawagan taliwat no? Kay kanugon kon hello, good afternoon. Good afternoon. Mayong hapon, iya ba naunahan niya ko ba? Sino palihog ni? Si Maria Gina Castillo. Maria Gina Castillo. Mga pilang edad ni Nanay Ma'am Gina? 51 years old. Jackson Marlon. 51. Married na? Yes. May married na si Maragina? Sige, taga diyan ganing ka barangay liwat? Bangga Kabog lang ko, si Marlon. Bangga Kabog, Bacolod City. Berga pamati, subong si Ma'am Gina sa Aksyon Radio Bacolod, gid? Oo, gidya adlaw, gidya sa gabi, sa firing line. Abe. Nakahihirik ng banwa. Sige, dali lang gid, testingan tabi, kung tuod gid man ka pamati ka perme sa Aksyon Radio. Ko'y tatlo lang kangalan sang reporter kon anchorman man sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1. Sa Aga, si Action Fred Salangga. Tapos, Boy Duran, kag si Dorel Tabatong, sa si Rina Guso na. Tapos, si Bayan Moy, din na nasa gabi. Kag si Eric Urbanwa sa gabi, nag-itay, pasado las 9. Sa ulado, gid ba? Sige 500 pesos, Ma'am Maria Gina Castillo. Importante, ma'am, hindi gid na magpaliso, ha? Aksyon Radio Bacolod lang, ha? Hindi ka dyan, Jackson Marlon. Yes, congratulations, Maragina Castillo. Hulaton mo lang na ha, kay padala na sa Aksyon Radio Bacolod ang 500 pesos. Saliwat, congratulations. Aksyon, una sa balita, Aksyon Radio. Congratulations sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayat nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat isa lang sa Lawig pa ni mga ka-aksyon ha? Lawig pa ni. Sa monitor lagi sa Aksyon Radio Bacolod, kung nakapadala ka mo sa inyo sa nga entries or entry, base sunod nga adlaw, kamo naman ang magabutan, kag kamo naman ang makakuha sang 500 peso. Ang balantayan mga ka-aksyon is August 17 gid, manaman ang pizza gid. Nga magasaulog ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa ika-52 katuig nga anibersaryo. Damo-damo baya. Sang mga daog sa August 17. Bantay lang. Pero sige, nag-umpisa ni mag-aksyon sang Agosto 2 pa.
Ari anay ho ang pinakabago, pinaka-epektibo nga sa nga bahin, balikan ta nga to sa nga patrol na tipon nga balita ni Axon John Diaz. Axon John, sa balik nga report, please come in. Action magin pa sa kaalas ang kaso ang duha ka mga hold-upper nga nag-hold up sa isa ka minor de edad sa itong Sabado sang gabi dira mismo sa area sa Circumference Road nga sakop sa barangay Takuling, Siyudad sang Bacolod. Ang mga suspetsado ang kikilalasan kay Jeremy Hivero, 30 anyos, residente sa barangay Isipania, kagining si Gestoni Vergara, 33 ang edad. Pupuluyo naman sa barangay Kaboga, lungsod residente, isang syudad sang Bacolod Action Eric. Ining duha ka mga suspetsado ang personal nga gina-identify sang 16 anyos mismo nga minor de edad nga naging biktima sang pag-hold up action Mar. Ang natabo sila diri sa itong Sabado sang gabi nga ining 16 anyos nga biktima ginaligara na sila sandalan kintayaan sang sundang sa duha ka mga persona nga ini sila action man kasuksok sang jacket, no? Nakasuksok sang jacket kag sakay ni sila sa isa ka motorsiklo. Ginkuha sa mga suspect ang cellphone sang biktima kag nagpalagyo aksyon Mar. Nakabalik sa buli kabing biktima sa mga tanod abi nga nagaronda sa lugar kag nadakpan ini mga suspetsado matapos sila nga nagpakiangot sa may mga kapulisan. Timing man that night mga kapulisan ang nagakandak sa checkpoint sa area sang Purok BM kung Bangga BM barangay Takuling sulad mismo sang Bacolod Action Mar. Nakuha dito sa ila kay tiging flag down dirikisa nakuha ang cellphone ng biktima, isa ka patalom, isa ka bladed weapon, ginabanta nagalaba sang 14 inches kag ang motorsiklo kung getaway vehicle sang sining mga suspetsado action Mar. Sila karon na nakabilin preso dala sa custodial facility sa police station number 6 kagin pasakana sang kaso nga robbery hold up ining duha ka mga suspect action Mar. Sa ibang pa nga balita, kumadamdaman, may gindakop ang mga kapulisan sa station number 8 tinalikdan Agosto 8, 2021 na mismo sa area sa barangay Singkang Airport, Siyudad sang Bacolod. Ining isa sa mga nadakpan ang ginkadala kay Joseph Gonzales, 46 ang edad. Nagbalaan sa aton ng mga otoridad nga wala labot ng action Mar ang nadakpan on that day kaya nakuhaan sila sa ginabalaban pa mga 183,000 pesos ng balot sa illegal nga droga. Isa ka may standing warrant of arrest tagod man sa kaso nga paglapas sa layigon na dumili sa pagbaligya sang illegal nga droga sa italom sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act 9165. Ginserve ning warrant of arrest nga ginpapanahog ni Honorable Judge Catherine Gro sang Regional Trial Court Branch 54 diri mismo sa may Bacolod City Hall of Justice. Ang sari wala ni piyansa kay Tim magsiling ka gali pagbaligya wala piyansa action Mar ang ginatag sang korte para diri sa iya temporaryo nga kahiliwayan. Kagkaroon siya kapabilin ng nahulong o kontitirado na sa custodial facility sang station number 8. Pero sa tatanan ni mga kaaksyon, hindi pagkalimtan sa pagpauling sinitag sa kamapulian. Dapat magpanibin, magpangilam o magpaligo mga kaaksyon.
direkta sa patrol ang talibot sa lokalidad Aksyon John Diaz una sa mga sa aksyon sa mga aksyon radyo. Oy, sa mga high blood, sa mga diabetic, bilama sa may Mosadang tropa dara sa mga area sa Barangay Tangub. Tangub gyapon si Marita Money Movers. Alas 5:57 iban nga balita nato nasa balita sa Bacolod kon sa provincial capital pa karon ta mag-aksyon sa aksyon na firing line. Si Rhea May Salvado Ladio, happy Tuesday. Gamarito. Serigay ng mga trio. Michael John P. Season, okay, Afia Kim Rimand. Okay, mga nagpanaga sa ila sa niyang mga mensahe. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition. Action reports after edition magabalik buwas. Ibati ay kita karon sa Action Night Patrol las 9:30 top to balas 11. Ako naman, Action na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.